Napasakaan ang kasong adultery. Sanday alias Snow White, 28 anyos. Kaginpahayag Kerido nga si alias Mark, 34 anyos. Pasado alas 11 sa nga Disyembre 9. Inangin kumpirma ni Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, ang hepe sa Pasay City Police Station sa pakigangot sa K5 News FM Iloilo. Tugang pa niya, ang babayang may waiver of detention ka nag-request sa preliminary investigation. Samtang ang ginpahayag nga Kerido nga isa ka punong barangay ang nagaprepara naman sa inagpiyansa kung sariin 70,000 pesos ang rekomendasyon sa piskal. Base naman sa impormasyon, posible na basahan sa bana ang istoryahan nila sa kapitan nga magakita ay kag mag-check-in sa isa ka lodging house sa sudad sa Pasay. Kadungan sa ginpatikayon niya opening of lights rason nga sila ang ginsundan kag Nadakpan. Yung babae nag-waive siya nung right niya ma-detain, nag-request yata siya ng preliminary investigation. At yung lalaki mag-propose ng bail, recommendation ni prosecutor doon. Matandaan mga K5 nga sang Disyembre 6, Nadakpan sang panang yung misis nga mayara sang Kerido nga nag-check-in sa lodging house sa nasabit nga syudad. Balita nagikan sa Pasay City, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.